Mayong adlaw sa mga pinalanggan namon nga mga sumulunod sa RMN DYHB to Cube Negros and Earth Sunday TV. Hindi naman inyong alagad si Patrick Bucabal, kagpopo dito si Gerard Andrade, Melvin Protenia, and Israel Yulingo. In this channel, we're making videos about the history of Negros, its culture, tradition, its people, and sometimes human and general interest. If you are new to our channel, hit the subscribe button and click on the notification bell so you won't miss any of our content. Quick recap. Last time, we talked about the 3 components out of 6 components on how to produce a radio drama. The script writing, the director, and voice talent or drama artist. In today's episode, we're going to discuss the remaining 3 components in making a radio drama. The soundman, the spinner, and the audio tech. And also, why some people love listening to a radio drama. And what is the future of radio drama? Does it still have an appeal to the younger generation or it remains sa mga katigulangan or mga early millennials nga na-impluensya sa pagpamati sa radio drama? Gani sa mga pinalanggan namon nga mga subscriber kag loyalista namon nga tagpalamati sa RMN Hiligaynon Drama, hope dinyo ako kag padayon naton putibon ang radio drama. Ang matuod, hindi ko naman tani pagparkila ng piyak na kwarto. Pero budlay kung wala ko di, budlay sa nablos ko. May nablos ka di gali, no? Oo. Ginsugo ko pa sa nga manindahan. Pabay lang, makilala mo gid siya. Maayo man okay man ang ubra mo. Gani man. Checker ako sa mga delivery sa mga nagasulod lang nga produkto nga gina-distribute. Kung may mga guba-guba balang abante, ako man ang kakayo. Mekaniko kagali? At the same time, checker man ah. When the casting is done and everything is all set, kag masugod na ang recording, the 3 remaining components played a major part in making a radio drama. Ato nunahon ang soundman. Ano bala ang soundman kag ano ang role sa isa ka soundman? Mia! Balik ko di! Balik ki di ho! Ako gali si Winston Timblor, isa sa mga dramatista sa RMN DYHB Bacolod. At the same time, isa man ako sa mga soundman, no? Ang obra sa soundman, hindi basta-basta mabudlay na siya nga obra. Ang trabaho sa soundman dapat ang iya mata dapat ara man sa talent kada nagabasa sang script. Kay para mag-synchronize ang iya action kag ang imo sound. Halimbawa, mahambal sa karon, madalagan ako, dapat nakalantaw ka man sa iya, samtang kadalagan siya, dapat naka-eye to eye contact ka mo, kung mai-adlib siya, at least makaupod ka sa iya himuon. For example, mahambal ko nga, traitor ka! Ang dapat sa imo, sumbagol! Amo ni siya daw, amo ni siyang silbi nga, lawas kumbaga sang tawo, sumbag, pak! Amo na siya. Mahambal ko nga, galakat ko, samtang galakat ko, ang tiil ko, ari na di. Or galantaw ka to sa talent, halimbawa ba yung talent, mambal nga lakat ko. Naka-step under ka, tapos mambal ang talent, arin ako sa pertahan, abrihan ko. Sa pertahan. Masulod ko sa pertahan, sa balay. Tapos isarado mong pertahan. Tapos lakat ka, paglakat mo, maigda ka sa kama. Pag igda mo sa kama, salamat, nakahigda gidman ko. Halimbawa naman, ginalaot ka kaaswang. Mahambal ka. Hindi! Kalaway sa itsura niya! Madlagan ako! Dapat nakastep under, madlagan ka gid. O galantaw ka to sa talent na nagabasa, dapat masabay ka sa iya. Kung mahambal sa nga, madulog ako. Slow, amat-amat ka man slow. Madlagan ako! Hindi! Hindi! Madulog ako! Aragay! Dapat gidya ikaw bilang soundman, ang imo presence of mind ara gidya sa imo obra. Tapos dapat connect ka mo duha sa talent nga nagabasa sang script. Ang soundman has also a limitation in making sounds nga mag-fit sa story sang drama. There are sounds na hindi niya pwede mahimo, so diri naman masulod ang ginatawag nga spinner or musical scoring. Ako gali si Lucert June Mendoza, musical scorer o spinner sang RMN DYHB. Kag ini naman si Jonah.
Yeah, ako naman si Jora Jones Tunoso, isa man ka spinner sang RMN DYHB. Ang spinner o kung musical scorer, amo na siya ang nag-abutang sang music sa drama. Hindi lang kay music, kundi mga sound effects. Sound effects nga hindi mabuhat sang isa ka soundman. Example labi, mga aeroplano, salakyan, kag kung ano pa dira. Music comes with a lot of soul. So kung isa ka drama wala sa music, bisan ano pa na siya kanami ang story, mala na siya gihapon pamatian. Kaya ang mga talents, isa nagadepende ng ilang emotion sa music. Nagasabay sila sa music. So, ikaw nga dramatista, ma-feel mo ang imong nga dialogues kung nagasabay ka sa music. Bali ang music, do ka ngayon siya sang isa ka isda. Ang bukog sang isda, amo ni siya ang story. Ang unod naman sang isda, amo ni siya ang mga drama talents. And ang spinner, kag ang music, amo ni siya ang naghatag kolor o konsabor sa isa ka isda. Ang spinner, sang una, sang mga year 1992, ako nagsugod sa musical score. Yung tawag na siya nga spinner, kaya ang ginabuhat na musona, ginagamit na musona, plaka. Plaka na binil. May mga aluminum pa na sa unang plaka, amo na tawag siya nga spinner. So, isang nag-advance na, cartridge na kami, tapes. Pagtapos tapes, CD, subong, sa internet na. Computerized na. And the last element or the component in creating a radio drama is the audio tech. What is an audio tech? The audio tech is like a audio editor or the music producer. He is responsible for the editing and combining all the elements to produce the final output. He or she is also responsible for the distribution of the radio drama in all the RMN Hiligaynon areas like Iloilo, Capiz, Calibo, and Cotabato. Now that we know how the drama is produced, the question is, may madamo pa bala gapamati sa radio drama? And how relevant ang radio drama sa ila mga kabuhi? Kag ano ang mga drama nga ila paborito nga ginapamatian sa RMN? Hello, ako gali si Aliyah Grace Cortuna sang Singapore. Nagapamatigid ako sang drama tungod nga halin sang una sa Pilipinas amo gid na ang akong ginapamatian sa RMN DYHB Bacolod. Sang pag-abot ko diri gin pangita ko gid sa Google app ang RMN DYHB Bacolod. Nabuhin na nang akon nga pagkahidlaw sa Pilipinas. Especially kung makapamati ko sang mga drama sang RMN DYHB Bacolod. Nagkakadula ang akon nga homesick, kag ang akon paborito nga drama is Ini Ang Akon Problema. Kay tungod nga masolusyonan gid ang problema legal, social, kag medical. Kag marami gid sa mga eksperto nga naga-advise. Si Alex, the media guy ni sang Enlighten Bacolod Negros. Ako, gapamati lang ko sa radyo, permi, kung ara ko sa lakyan. Kaya man ko radyo sa balay mo, di ko narakadaan sa balay, may laptop ka, so Netflix naman na, TV ka man, news, CNN, mga local TV channels. Pero kung nara ko sa lakyan ko, muna siyang simpong, gapamati ko sa radyo. Sang news, drama komedya, drama action, particularmente sa City 4 City nga station na namin ko na mamati. Kada magwa ako dala sa lakyan. Kung komedya, drama, di siyempre malingaw ka, makadlaw ka. Kung naman, kung action drama, di siyempre makuhan ka naman. Malingaw ka, tapos makadlaw ka man, tapos ma-wisama mo na, mainit nulo mo sa karakter. So, wala, usual man do gapamatlutan, ako ka lang TV, sini. Ang diferensya lang kaya ng baliradyo, dunggan ka lang ang gakuan, ang gapamati. Dapat mayo, ginaging mga gaobrasang mga drama sa radyo, kaya dapat ang tao mabatsagan niya kung anong laga ng storya sa radyo. Ang mga istorya ni Ulang Imoy kag Mr. Suabe amo ang akon paboritong RMN drama. RMN drama is a big part of my childhood.
Kaysang una, wala pa man sang Facebook, wala pa sang internet connection, wala pa sang YouTube, gani ang mga kabataan sa ang kalingawan ang mugid lang ang pagpamati isang drama, especially ang RMN drama. Sang una, akong madumduman nga may ara ako nga drama, ginasubaybayan ang istorya ni Dorothy, ang pigadong sosyal, kag ang pagpamati sa RMN, kag sa RMN drama, bisan din man ako makalambot nga parte sang kalibutan, I feel that I'm home while listening to RMN. Sa tanan-tanan ng mga kabataan, kung wala ka masang radio station o radio, transistor radio, pwede nyo gin mabatian sa RMN DYHB Bacolod, sa ila Facebook page, kag sa may apps man sila sa Google Apps, kag sa App Store, di mapamatian nyo gid dira. Kag sa tanan-tanan ng mga OFW nga nahidlaw kag gusto gid mamati sa mga drama. Search nyo lang ang Tatak RMN page. Because of the evolution of the technologies, nagadamong competition sa radio. Way back then, the only competition of the radio drama is the television or the TV. In this generation, we have YouTube, Facebook, and online games nagakuha sa market sa mga new generation or new forms of entertainment, and the result is the decline of the listeners. And because of that, ano ang future sang radio drama? Is it really a dying industry? Kung dramang paghahambalan, para sa akon, hindi na siya madula. Kundi ang future sini, makasiling ako nga infinite. Bangod nga, ang drama, matuod nga nagamatamat na dula, bala ang radyo, mga transistor radios. Pero, naga-evolve eh. Ang evolution nga ginatawag ko sa drama, inabangod nga sang modern technology nga nagagawa subong. Dako gyapon ang future sang radio drama, especially sa Hiligaynon areas and even in other areas all over the Philippines. Despite nga madamo na sang pilian ang tao sang mga medium of entertainment, kag damo na sa mga platforms nga naga-offer sang nanari-sari nga form of entertainment, pero ang radio drama nagapabilin sa gyapon nga favorite pastime sa mga masang Pilipino, especially sa kaumahan, no? Kung lantaw naton ang trend sa subong sa nagakatabo sa aton nga audience, radio drama will survive, but maga-evolve siya into a different packaging. Hindi lang siya like the usual nga sa AM siya mabatian. Nakita ko siyang radio drama, mayara siya subong pagbalik sa Manila sa mga radio stations, both AM and FM. In the 90s, most nga content sa radio drama, anthology, kag fantasies. Recently, masiling na to ng radio drama daw damo na comedies. More naman siya sa comedies, kag more siya sa mga everyday life. Ang content sa radio drama before nga do ka epic type nga mga stories daw nadula, nag-shorties. Sa una, binulan ng radio drama. Sometimes kaya may tinuig ng radio drama. Same story lang siya gyapon. Epic na siya. Now, mas dominant ang mga daily or weekly lang ng radio drama. Maybe it also goes with the attention span ng audience naton. So that means radio drama sa general or generic na concept of entertainment, radio entertainment, will stay pero ma-evolve siya. Para nga magapabilin siya nga relatable at the same time relevant sa mga present day radio listeners. Not only sa mga tigulang o kung may edad-edad na nga mga listeners, but what is important is the transfer. Ang pag-transfer sang sining sa isang entertainment halin sa mga tigulang pakadto sa mga pamatanon. Diri sa RMN, especially sa RMN Drama Center, mayara kami sang pila ka mga butang, especially sa social media, nga nag-engage kami para at least makitaan sa mga kabataan kay ang ining klase sang artistry kinahanglan man sa mga ulihing tubo. For radio drama, in order to be relevant to the young people and to the present day radio listeners, of course, it has to make itself available in other platforms as well. It should not only limit its availability and accessibility to radio.
it should make itself available also to social media and other available platforms wherein these platforms are considered to be dominant and most accessible, especially to the young generations. We also invest on animation and other kinds of approach or scientific approach, not just an audio type, but it must be backed up by visuals also, no? So that it can be better appreciated by the younger audience. At the same time, the relevance and the relatability of the radio drama will remain strong, especially to its target audience or market. I think it will survive, just like what happened in the past, no? Kasi nila madula ang radio drama. Nag-evolve lang siya into a different pag-package, no? Length nag-change, ang stories content nag-change, ang genres nga most mabatian mo sa radio drama nag-change. Kaya kung pamangkuto naton, ang mga ulihing tubo regarding sa drama, hindi nila maintindihan, bangod sila mismo wala makiintindi kung paano i-produce ang drama. Kaya nga, ang nadak-anan nila, subong ang moderno na teknolohiya. Ang drama, subong muna ganing ginasiling ko nga ang evolution sang drama, hindi na sa transistor radio, kundi yara na sa social media. Gusto nila nga i-emphasize gid bala, no? Kaya natural sa mga Korean novela, ara na ganin sila subong nag-upod. How much more, no? Sa fanatics sa radio drama, especially sa kultura sa mga Ilonggo. Kag ang pinaka-nami lang diri kay kung matudluan naton ang mga kabataan sang kultura nga ini, sang art nga ini, na siguro ko nga hindi mapatay ang drama. Bangod sa isa man karason nga ang drama pareho man sang drama sa aton kabuhi. Whether radio drama will assert its modern features or come to pass will depend in the future on the quality and the adoption of the new technology. I believe radio drama will continue to stay for a longer years. It will be in a different platform. It needs to adopt in the new technology. We will still going to experience and enjoy radio drama but on a different vibe. Diri na magatapos ang aton nga programa. Madamo nga salamat. See you next week. Suportahan mo ko! Butulungan mo kaya pa idalom! Suporta! Suporta! Okay na to! Kaugalingon mo lang ginapaminsan mo! Ang siya paminsara! Mapatay, Dultom! Paminsara. Paminsara. Ha? Tungan mo lang na ginapaminsan mo, hindi pala? Baliwala sa imong puturot, ha? Puturot! Wala pa na. Importante to. May harap ang support. Excited ko sa mga aking mo. Para makakaon kita kung mag-umi sa dadlaw! Ay, daron! Grabe, kuya ba? Ngayon, pagpakamulan kong kayo kung kuha sa kanan. Pero baliwala sa imong puturot, ha? Ha? Para ma... Ay, naglumpat ko, sorry. Hindi na balik ka na, Ton. Nagbalik ko? Baliwala sa imong puturot. Balik ka lang, pre, ha? Ha? Nagapangdanghal kita sa mga karanunta? Kung kisa gali, wala gid! Di po gagalibat. Kung kisa gali, wala gid! Amo gali nga nalubong kita sa kautangan! Hindi. Amo nga nalubong kita sa kautangan. Oh. Gilipat ko. Amo nga nalubong kita sa kautangan! Hay! Kautangan! Hindi na ba kubusan, ha? Kung kisa gali, wala gid!